sang maayo ang makaapekto sa mental ug physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud ma-set ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakad-lakad kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagdurog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sulit! Kaya make snack time, chunky time! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagmatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balitsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sa talaba? Magluwas sa manamit sininga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, 5 dekada nang copper, nagtataguyod ng manganese. katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Oo. Tawo ako. May pamilya. May mga abyan. Masubuan sila kung hindi na nila ako makita. Oh, masubuan? Ako nasubuan man. Sa diin nagkadtong mga kaupod mo. Sa malayo. Ato sila sa iban nga kahoy. Nga wala ka nagupod sa ila.
Ay, hindi. Hindi ka magibi, ha? Ginawa sang madalom. Amat-amat lang, ah. Sige na. Ay! Hindi. Naginawa siya sang madalom. Kagjutayan naman ako napalid. Nga siling ko. Nga wala ka nag-upod sa mga kaupdanan mo. Diri lang ako. Dumahipi naman siya. Manguyapot ako sang maayo sa balagon. Hindi ka maghalin, dire? Hindi pa ako kasarang. Gamay pa ako. Hindi pa ako makasarang magsaylo sa lain nga kahoy. Kamay pa siya? Uhala, ano na lang ayan ang itsura sang dako nga kapre? May nakita na ako nga solusyon. Buligan mo ako? Ang siling mo. Naghalin ang mga kaupod mo? Kay nautod ang mga kahoy? Oo. Kung makaangkon liwat sang madamo nga kahoy dire, mabalik ayan sila? Madamo liwat ang mga kahoy? Oo, mananom kami. Pero utdon nila gihapon. Ay hindi. Mahimo kami sang paagi. Agod hindi na sila magpangutod liwat sang mga kahoy. Sige Sige. Ginapangako ko sa imo. Makaangkon ka diri liwat sang madamo nga puno sang kahoy. Para nga may istaran liwat ang mga kaupod mo. Karon, kinahanglan ko na nga maglakat. Pwede mo bala akong mabuligan nga makabugtaw? Tigadluman. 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 Grabe ka man imo ya makauyog sang lawas ko ba? Doong makalong man ang utok ko eh. Ano ba lang natabo sa imo? Ang kapre. Ano? Akig siya nga nagatangla sa kahoy ho. Kagang iya mga kamot. Nagwa naman ang kalayo. Ado, hindi ha? Hindi pagsunuga ang kahoy nga ina. Maguntat ka. Amo na ining ginasiling ko sa imo. Wala kagid nagapamati. Ginatilawan ka niya nga kuhaon. Halos wala ka na nagaginhawa ka ina. Ano? Sa nasiling ko na. Hindi tanan mahimo mo nga saligan. Abang hindi pagsunuga ang kahoy nga ina. Hindi gid. Maghipos ka! Kagbawiya ang mando mo. Bawiya! Hindi. Nagatalagnak ang balhas niya ho. Kagdaw malupok ang iya mga ugat. Ado, maguntat ka! Maguntat ka! Ano ini? Katugnaw sang iya butkon? Daw ice katugnaw? Hoy! Ado! Tama na! Ano ka ba laman? Oh! My God! Ado! Ang akon herpes! Lola! Lola! Si Ado! Si Ado, Lola! Pilit niya nga ginapakigbatuan ang gahom sang singsing. O Diyos ko! Nahadlok ako. Basi kung maglupok ang iya ugat sa ulo. Ado! Palihog! Magkalma ka! Kalma! Maginawa ka sang madalom! Tulong ka ako! Okay lang ako! Masulbar gid naton ini! Maginhawa ka lang sang madalom!
Tiyong niyang iya mga mata. Makita ko pang pagpitik sang pulso sa iya liog. Kag ako, nabatyagan ko man ang pagkuba-kuba sa nga akong dughan. Oh, animal. Do atakihon pa ko isang balatian ko sa kasing-kasing tungod sa lalaki nga ini. Ay, salamat. Nagtawhay ng itsura niya. Ado, ano ba lang problema mo? Ha? Sa nasiling ko na, halos hindi ka na makaginhawa. Oo. Delikado ako. Apang duda ako. Nga amoy ng rason kun nga nga nag-hysterical ka. Ano ba lang natabo? Hindi mo maintindihan. Ikaw, malahalon ang kabuhi mo. Hindi ka mahimo nga mapahamak dire. Kinahanglan tapuson mo na ang mga hanto. Kinahanglan agod maluwas ang madamo nga mga tao. Ikaw lang ang makahimos na. Kinahanglan nga paminsaron mo ang tanan nga ina. Kinahanglan mo ako nga luwason? Tungod ako ang maluwas sa iban? Nga abala nga naga-focus ka gidira. Dakay balo ka bala. Kung nga aari ako dire. Ano ba lang ginapanghambal mo man? Hindi man ako makahangop sang primero. Nga kinahanglan nga matabo ini. Nga aari ako sa panahon nga ini. Nga kinahanglan nga magpaidalom ako sa gahom mo. Karon, nahangpan ko na. Ari ako, agod luwason ka. Ano? Si Ado, nagapungko siya sa kilid sang tent. Kagula na siya nagahuluhambal. Kag ako, to naglibog ang ulo ko sa ginpanghambal niya sa akon kaina. Palapitan ko siya. Usisaon ko siya. Ado, ano ba lang buot mo silingon kaina? Pareho sang ginsiling ko. Ari ako, agod luwason ka. Tungod sala ang mga desisyon mo. Mapalapit ako sa puno sang kahoy. Ngangagin balapagan mo ako? Along buhaton mo. Malakat-lakat lang ako. Hindi ako magpati. Okay. Kuhaon kong buhok sang kapre Ano? Sa din mo kuhaon? Ara sa idalom. Sa nagalabaw nga gamot sang kahoy sa wala nga bahin. Sa ano ka nakahipalo? Ginhambal niya sa akundam ko. Paano mo siya napasugot? Magpamati ka. Kay isugid ko sa imo ang ginhambalan namon. Ano? Oo. Amoy naging pangako ko sa iya, Ado. Kag kun madamo na liwat ang kahoy diri,
mabalik na ang mga kaupdana niya. Dapat makahimo na sang paagi si Tita Estrella kung paano bantayan ang duog nga ini. Ay, sa di nagali sila ni Lola? Nga wala sila diri nagkadto. Sang halos wala na ako nagaginhawa. Kagkaina sang nag-wild ka? Wala man sila sang reaksyon? Anay ka gani. Uyatan kong akon earpiece. Lola? Hindi nila kita mabatian. O kung basi, kita ang hindi makabati sa ila. Ha? Nga May ginahimo ang kapre. Hindi ako makahalin diri kay ina pa. Ginakwat ko ikaw. Kabadalagan ko tani pabalik sa salakyan. Apang nagabalik-balik na ako sa lugar ngayon eh. Hindi ako makahalin. Ako na lang makuha sang buhok na ginasiling mo. Hindi. Ako ang dapat nga magkuha sang mga ingredients. Ara ako sa idalom sang imo gahom. Pareho lang ina. Ako ang ginhambalan niya nga magkuha. Ano ka bala, ado man? Sige. Apang sa tion nga may matabo sa imo. Kugon ko ikaw. How sweet. Damatunaw man ang heart ko ba? Ay, salamat. Ari gid. Ari ang buhok sang kapre. Nahigtan ini sang balagon. Kuhaon ko. Matan mo ako sa ibabaw sang kahoy. Kapre, salamat ha. Hindi mo pagkalimtan ang ginhambal ko. Mabalik kami diri sa madason nga si Mana. Mananom kami diri sa mga kahoy. Kag sa sina, makaangkon ka na sa mga kaupo diri. Ado, dali na. Manghimos na kita. Magpangamuyo kita. Nga makita nato ng dalan pabalik sa salakyan. Ay, salamat. Nakabalik kita sa salakyan nga wala sang hasol. Maayo kay Ari nakamo apo. Nga Lola? Mauna na kami hanin diri sa inyo. Gani, kamo na lang ni Ado ang bahala nga magpangita sang Serena, ha? Ha? Apa nga Lola? May mga hanto nga nagahatag sang kakugmat sa mga tawo sa kaiping nga banwa. Uti, anong buhato ninyo? Kinahanglan namon nga magkadto dito. Masarangan ninyo nga kamo lang? May gintawag na kami nga iban nga mga babaylan. Pare, kag surhano. Buhato namon ang amon masarangan. Hindi namon masarangan nga pagwaon sa lawas ang ginpusis ang hanto. Tungod, ikaw lang ang makabuhat sina. Apang mabuliga namon nga pakalmahon para nga hindi malitan ang lawas ang insudlan niya. Pero ikaw lang ya apo. Ikaw lang ya ang makabilanggo liwat sa mga tinuga nga ato. Sigura naman namon dayon ang paghibo sang pusyon. Kani kinahanglan mo nga magdali. Agud makuha ang katapusan nga ingredient. Amo matuod, Anika. Si Guyong nang bahala nga magdala sa inyo sa duog nga kantuan ninyo. Tapusa ang pagkuha sang ingredients. Amoy nang kinahanglan mo nga buhaton. Dalon ka mo pabalik ni Guyong sa balay. Kag didto,
buhaton ang katapusan nga ritual para pagwaon liwat ang mga hanto. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, kinahingkog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new
ever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jorik, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma kag pagsali. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Natingala ko sa ginapakita subong ni Biti sa akon. Milagro nga wala na niya ako ginasita. Kag ginapabati-batian siyang hindi mayong sugilanon. Kag ginakalipay ko ina sang dako. Siguro naman, may inugbayad ka na sa utang ninyo sa akon? Kwan, duha na lang kabulan, mabaligya na namon ang amon mga baboy. Makabayan na kami sa imo, Jaime. Sobra ka naman, Chay Marita. Nabayaran mo na gani ang mga kautangan mo diri sa aton. Ako wala. Tapos, paulaton mo pa kuya sang 2 ka bulan antes bayran? Si Jurek ang nagbayad sang tanan namon nga mga kautangan. Kag indi kami. Ati kundi magpangayo ka dira sa bata-bata mo sang inugbayad mo sa akon Kaya hindi na kuya makahulat sang 2 ka semana. Nabatian mo ang ginahambal ni nanay? Mabayad kami. Basta maghulat ka lang sang 2 ka semana. Boy. Kataas na sang tingog mo subong Bet? Kataas na sang tingog mo? Daw nangin suplada ka na? Ngaw, sinong ginapabugal mo sa akon? Inang soldado nga sipunon? Sapat ka gisang batasan! Diyos ko, gintampan ni Biti si Jaime. Ginahangkat mo gid ang pagkalalaki ko, no? Dali na. Buyi ako! Hindi ako pagaksa! Buyi ako! Kadasing lang magtubo sang gintanom namon ni mga utan. Nung Jorik, nung? Ba? Tutong? Nga? Nung? Burigyan sila ni nanay kag ninang Betty ay? Nga? Ano natabo? Magupot ka sa ako nung, dasiga. Burigi sila ni nanay, sila ni manang Betty nga duwa. Tungod ginabasto sila ni Jaime. Ano? Diyan sila. Kantuan natin sila. Kinasilingan ka nga, buyi ako! Jaime, maluoy ka! Hindi man pagbastusan na ako, anak! Hoy, si Betty! Jurek! Mga bata, padudlaan ninyo ang tikalon nga ina. Oh, Diyos ko! Ay! Natumba ko sila tanan. Ha? Nakita mo ini? Ha?
Tanawon ko lang kung malikawan ng pag mga balas ang armas ko. Ginatayan niya ako sang iarmas. Diyos ko! Jaime! Hindi! Diyos ko! Cindy! Ginlampusan niya sang kahoy sa ulo si Jaime. Natumbay ni. Kag nadulaan sa pangalibutan. Diyos ko! Nakapatay ako sa tawo! Nakapatay ako sa tawo! Cindy. Magkalma ka. Magkalma ka lang. Ha? Tama na lang haksanay ah! Tawag ka mo pulis, tawag ka mo pulis. Dako ang salabton ninyo kay Mayor. Nga kaming manabat kay Mayor. Hindi ba lang nga silang may salabton sa amon? Tungod trespassing ang ginbuhat ni Jaime kag sa mga tao niya? Basakaan ko sila sang kaso nga sexual harassment, physical injury, kag attempted murder. Bag-o ka lang sa lugar nga ini. Gani wala ka makahibalo sang kasuguan dire. Nga hipi. Hindi bala sakop sang Pilipinas ang lugar nga ini? Gani lain ang inyo kasuguan dire? Jurik, anak. Tama na. Nay, babae nga ihambal ko kay hipi. Nga nagtapos ako sang abogasiya, antes nagsulod sa army. Gani nakahibalo ako sang kasuguan dire sa Pilipinas. Karon, kung may ginadampigan ang kasuguan sa duog nga ini, pwede gid nga kita nang manabat sa ila. Dalaan na lang ninyong mga basurang ina! Sa korte na lang kita makitaay! Hepe, palihog siling sa investigador nga kaayuhon niya ang iya obra. Kag palihog na lang hambal kay Mayor nga hindi pwede nga tabunan niyang sala sang iya anak sa tanan nga tion. Tungod may katapusan ang tanan. Nahuyagin ako sa imo, Jurik. Tungod sa amon nga mag-idoy, nakakita ka pa sang away. Nay, sana siling ko na. Hindi na iba ng pagkabig ko sa inyo. Gani hindi ka mo dapat nga magkahuya sa akon. Iloy ko na ikaw. Kag ang isa ka anak nga kasubong ko. Hindi mahimo nga makabata sa iya iloy kag mga utod. Kung makita sini, nga ginamaltrato sang iban nga mga tao. Dali na. Masulod na kita sa balay. Para nga mabulong ang pilas mo. Nang, buligan ko ikaw? Hindi na. Bayain na lang ninyo kami. Kay madamo ako sang ihambal kay Jurik. Husto si manang mo. Madamo siya sang ihambal kay Jurik. Gani, bayaan anay naton sila. Hey, ate, sige. Jurik, nagapangayo ako sang patawad sa tanan nga kalain nga ginapakita ko sa imo. Naangpan ko ikaw, Bite. Madamo ang salamat sa paghangop mo, ha.
Karon nga nakilala ko na ikaw sang lubos, napamatud-an ko nga isa ka kamaayo nga tawo. Kani, sugod subong, tinguhaon ko nga mangin maayo nga abyan para sa imo. Mangin isa na kita. Kag matuman ko ng pangako ko sa ako na biyan. Ginadayaw ko ang kabakod sang imo buot, kag determinasyon nga matuman ang ginpangako mo sa utod ko. Madamo gid nga salamat, Bete. Karon, daw nagabutan na ako sang tunok sa dughan. Tungod naghanpanay na kita. Wala ko sang iban nga ginapangamuyo, kundi ang pasanago ng imo pinsar. Agon madulang malain mo nga ginapaminsar batok sa akon. Wala ko sang iban nga handom, kundi ay mabuligan ka mo nga mangin masulhay ang inyo pangabuhi bilang ikaduha ko nga pamilya. Nakabati ako sang gahod sa kusina. Nakabugtaw na siguro si Cindy ay. Kag nagaligamo na sang amon pamahaw. Mabangon man ako Makadto ako sa kusina. Betty? Ikaw gali ang ari diri sa kusina? Good morning, Nay. Nakainit na ako sang tubig. Gusto mo nga mag-inom sang kape? Kuan. Sige. Madali lang ha. Kay timplahan ko ikaw. Nagaluto na ako sang pamahaw, Nay. Milagro? Amo bala ini ang resulta sa pagambalanay nila nga duwa ni Jurek. Ay, kabay pa. Kabay pa. Nga dalayo na ang ginapakita niya nga kaayo kay Jurek. Bullshit! Busing! Ginaboy mong baso? Baw na buka, gino? Naugot ako sa natabo, Kaloy. Naugot ako! Nalutos kita sang tikaloy nga soldado nga to. Nalutos kita! Ha? Kinanglan makabalos kita ko. Hindi maglinong ang akong kalag. Mientras hindi ako makabalos sa animal nga to. Busing, kinanglan nga planuhan nato nini sa Mayo. Planuhan ta niya kung saan kita makabalos sa animal nga to. Magpangamuyo lang siya. Nga hindi kami magsumalangay nga duha. Kikon matabo, patyon ko siya. Magunpat ka, Jaime! Dad? Hindi bala nagsiling na ako sa imo.
nga pinuhon ninyo ang mga hulag ninyo? Lantawain na! Pati ako, nabihangan man sa kabuangan mo. Oh, Daddy? Hindi kagid maghimo sang kalakasan batok sa iya, Jaime. Kay kon may malain nga matabo sa tao nga ato, kamu gid ang maduwa-duwaan. Tungod kamu lang ang iyang naengkwentro. Oh, animal. Animal gid! Animal gid! Animal! Oh. Ang buhaton ninyo subong, amo nga maglaylo lang anay. Sapat siya, dad. Sapat siya! Pero sige lang. May adlaw gid siya sakon. May adlaw gid siya! Tutong! Dali na! Mapas na kita kay nung jurik sa utanan. Buligan natin siya sa pagpamunyag sa mga tanom. Ato na si Manang ninyo. Kaina pa siya nag-apas kay Jorik. Nay? Nagtugon si Manang mo. Nga ikaw lang anay ko na magpanglabas ang aton mga lago. Kay siya ko na ang mabulig kay Jorik sa pag-atipan sang aton mga tanom. Suya ko eh. Gusto na anay na nga panghawan sa mga tanom, Jurik. Magpahuway ka, anay. Madali lang matapos ang kinabuhat ko. Grabe nang balas mo, ho. Dali. May ginbakal ako nga cold nga soft drinks. Ginparisan ko sang hopya. Magmerienda ka, anay, Samtang cold pang soft drinks. Nagpagamo ka pa. Wala sang problema, Dali na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jurik, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma, kag pagsalin. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo,
agod liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bentahoso ko nga tawod, Jonar. Oh. Gani wala labot nga makuha ko ang uma. May katunga pa ako sa kwarta nga binaligyaan. Daw pareho lang ina nga nahatagan ako sang hustisya. Sa isa lang ka stroke. Nakabalos na ako sa akon amay, kag amuman kay Ben. Kag ang labing maayo sa tanan, makuha ko pang babayi nga ginahigugma ko. Sino ang kinahigugma mo? Kuan, sino pa bala kundi ikaw? Ikaw kag ako ang maestar sa uma. Kag hindi ka na magtrabaho pa. Paano kung may mabakal una? Nga labaw sang sa mabakal mo? Ang tanan nga gusto magbakal sang uma, ginpangdula ko na. Ikaw nag-aamat-amat sa mga tao nga nagahandom sa pagbakal sang uma? Oo, wala ko sang ginpatay. Nga, daw sa kriminal na balang panulok mo? Kuna mo, sino ang nagpatay sa ila? Wala ko makahibalo. Buwas ng bidding sang uma. Kag ako ang mabakal sina. Dako gid balang gindagan mo sa sugal. Kung nga makasarang ka magbakal sang inyo uma? Wala gani ako sang kwarta subong eh. Naubos perte sa sugal. Kag amo na ining pag-intra mo bilang partner ko. Ano? Hindi ako maluyag mag-partner dira. Kinahanglan nga mag-intra ka. Bangod kwarta mo ini nga maathag. Kag hindi ako maluyag nga magkadto pa sa iban ang kwarta. Kag kung makuha ko na ang uma, kag masaylo ko ng titulo sa ngalan ko, ibaligya ko ina. Kag ako nang may balo sa imo. Kag ibalik ko ang kwarta mo. Oh, paminsara sa mayo. Nakabati ka bala, Magi? Madubli ang kwarta mo. Hindi ka ka-afford nga hindi mag-upod sa akon, Magi. Pero base kon madula ang akon pinangabudlayan. Sa sulod sang madugay nga panahon, Jonar. Ambot sa imo kung hindi ka mag-upod sa akon. Kadamo dira nga hindi magduha-duha sa pag-upod sa akon. Apang ikaw ang una ko nga gintanyagan sini. Kaya nakita ko, wala sang may madula sa imo, kundi makaganar ka pa sa dako. Siling mo, ibaligya mong uma. Kung nakuha mo ng kwarta. Amoy ng plano. Kung pahulamon ko ikaw sang kwarta. Luyag ko nga, may uyatan ako nga pamatuod. Makuha man ako sang akon solicitor, nga akon. Ikaw ang mahibalo. Kung ipahulam ko sa imo ang akon tanan nga sinuptan, may kondisyon ako nga ihatag sa imo, Jonar. Ano ina? Luyag ko,
nga hindi mo pag-ibaligya ang uma. Be, ano? Kaga nga buhaton ko ina. Amoy nang gusto ko eh. Kung hindi ka magpasugot sa kondisyon ko, hindi ako magpahulam sang kwarta sa imo. Be, kaga nga mo sa ng kondisyon nga gusto mo. Ikaw kag ako, kag nga akong duwa ka mga anak, ang maestar sa umangay na. Hindi ako magpangabay sa imo nga ipakasal mo ako. Luyag ko lang nga isa kita ka pamilya nga magpuyo sa umangay na, Jonar. Di puga nga kaplog ni ay. Kinahanglan ko ang kwarta. Kag kinahanglan ko ang uma. Kaya hindi ko magustuhan ang mga si Maggie kang duha niya kanak. Pero may utod siya. Kag hindi na magbago. Ano abi kung pasugtan ko siya sa gusto niya? Kag pagkatapos, palagyuhan ko siya. Hindi gani, patyon ko siya. Kag ang pasibangdan, amo ang iya suki nga nagabisita sa iya kung gabi. O ano? Nga naghipos ka, Jonar. Sugot ka bala sa kondisyon ko? Dil, sugot ako. Jonar? Ay, tiga pa sugot ka? Ay, salamat. Salamat, Gid. Pero kinahanglan ngang kasugtanan na pirmahan kag selyado, ha? Buwas, matuman ina. Kag subong, kinahanglan nga magsaulog anay kita. Ubuso naton ang bino nga ina. Halindri, makita ko mga tao nga handa magbakal sa nga kuruma. Ang panulo ko sila, mga buwitre. Mga buwitre sila. Ba, si nanay. Ben, anak. Nay, ikaw gani. Maghalin ka dira sa bintana. Hindi ako maluyag nga magtanaw ka sa ilang nabuhat. Gusto ka, nay? Sa dingali si Luisa? Gindala niya si Boris. Malagaw lang kuno sila sa palibot. Apo naghibalo ako nga nagpalayo siya sang hungod para hindi niya makita ang bidding. Nalipat ako nga hindi rin gali akong tagabatsig sang kalain sa buot. Nay, kinakasubo ko. Nakaiba naman ako nga masakit man sa imo nga madula ang uma naton. Oo, anak. Mapalayo na kita diri tanan. Tag kun madula na ini sa aton. Mabaton ko ina. Mabaton ko ang tanan. Bangod nga ara ka kag si Luisa. Tumalagsahon ka nga iloy, nay. Tumalagsahon. Nay, ginapabugal ko gid ikaw. Sige na. Maglakat ka na. Pangitaa si Luisa. Oo, nay. Sige ha. Dari ka na. Luisa, ako na lang makadto sa bidding. Magpahuli ka na lang. Nagahulat si nanay sa imo. Sige, Ben. Mapauli na ako. Nakahibalo ako
Nga masakit para sa iya ang nagakatabo subong. Amo matuod. Salamat ha. Kay nakahangop ka. Okay. Mauna na ako, love. Sige. Ato na siya. Wala iyan niya makita si Eric. Ano man ako man. Nga mo'y nang nagasulod sa pinsar ko. Hindi dapat ako magpaminsar sina. Mapadayon ako. Makadto ako sa lugar sa diin. Hiwaton ang biding. Ato. Nakita ko si Alan Martin kagang ibang nga mga oksuner. Nagatinumpok sila. Kadyutay lang sa ila. Ang dumdum ko madamong mabakal sa nga kunuma. Ano blang natabo, ha? Ang laam ko kung masugod ng bidding? Ara, si Ben, no? Hindi na takasugod. Hindi na kita sini makasugod. Oo, matuod. Wala siyang natabo, Ben, ha? Masugod na kita subongkit. Palariho lang kamutanan. Matuman lang ninyong ginsugo sa inyo. Wala ka mo nagapanumdom nga may madulaan sang duta. Mga wala ka mo sang konsensya. Dala na ka mo. Ano ka? Hindi. Hindi ko mabaton. Nga mabaka lang ang duta ko sa barato nga bili. Hindi ko ini mabatas. Mabalik ako. So, kinabalik niya akong duta sa lalaki nga hara sa wala. Siyang nakabakal sang duta kag nagtukos sang kantidad nga ginabaligya sini. Tapos na ang pagbaklanay. Hindi. Tapos na. Oh, Diyos ko. Wala na nga munduta. Kadyutay lang kayo siyang nabilin sa akon matapos nga mabayaran ang utang namon. Paano na lang kami ni nanay? Paano na lang kami ni Luisa kag ni nanay? Mapalapit pagid ako. Halika. Si Eric? Siya ina? Hindi. Siya galing ginatumo sang oksuner nga nakabakal sa duta. Ara, nagapirma na siya. Oh, Diyos ko, hindi. Hindi ako makapati sini. Si Eric? Siyang nagbakal sa among duta? Siya? Siya nga mahirap ko nga abyan? Animal ka, Eric. Patyon ko ikaw. Patyon ko ikaw. Sapat ka, Eric! Sapat ka! Ben! Baying liyog ko, Ben! Ang laom ko ikaw nga ako nabyan? Traidor ka gali, ha? Traidor ka! Ben! Husto na, Ben! Bayin na siya! Bayin si Eric! Ben, natapos ng bidding. Kag si Eric ang nakabakal sa duta. Wala sang bilis sa akon kung nabakal man ang akong duta sa barato nga bili. Nagapamatuon lang ina nga si Martin lang ang makakuha sang kwarta nga ibayad sa utang kag ako wala. Ben, paminsara sang mayo. Wala ko sang malaing nga tuyo sa pagbakal sang duta mo. Tungod bisan sino man, mahimo man nga makabakal sang duta mo. Kag amo magyapon sinang matabo. Nakahibalo ako nga mahal sa imo ang umangay ini. Kag ginakasubo ko nga amo ining natabo. Nagsulod sa akong kaisipan nga pwede kita nga mangin partner sa pagtalaumas ng duta nga ini. Sa sina, may trabaho kag gihapon. Pareho man gihapon nga wala ka makahalin dire. Ang kinalain lang kay hindi ka na maka-star dire. Kag masaylo ka sa iban nga balay. Ano? Ginapakadlaw mo bala ko, Eric? Kung nagalaom ka, nga mapasugot ako sang gusto mo matabo.
Nagsala ka. Amo lang inang mahimo ko, Ben. Amo lang nang mabulig ko sa imo. Paminsaraan ay isang maayo ang akon ginatanyag sa imo nga bulig. Traidor ka, Eric. Akong duta ini. Kag maglayas ka dire. Maglayas ka, subungan! Ben? Oh, ba? Luisa? Oh, anong natabo? Oh, Eric? Ikaw ba lang nakabakal sang duta nga? Ginakasubo ko, Luisa. Nagahandom na ako nga magsugid sinisay mo. Apang, wala lang ako makaangkon sang kahigayunan nga magsugid sa imo. Abyan ninyo gihapon ako ni Ben. Kag nakabaton ako sa notisya nga maghalin. Gani kinahanglan kong lugar nga maistaran. Naibalan ko nga ginabaligi ang duta ninyo nga ini. Kag may deber man siguro ako nga magbakal sina. Tungod gin-auction ina. Kay kung hindi ako makabakal sina, iban nga taong mabakal sina. Nakahangop ka, hindi ba? Gusto na! Traidor ka, Eric. Traidor ka! Buhi ako, Luisa! Bah, patyon ko ikaw. Aring kahoy. Ilampos ko ini sa imo. Ben! Hasta nga madunog ng sapat ka! Ben, hindi! Hindi, Ben! Ari man ang imo! Ay! Oh, Diyos ko! Nagdugo ng ilong mo, Ben! Ginapilit mo kita ko! Gusto! Nay na! Oh, my... Ba? Nay! Nay! Nay, magbalik ka sa balay. Palihog! Kag ikaw, Eric, nadulaan ka na bala sang husto nga kaisipan? Nga nakabuhat ka sini kay Ben. Gaa! Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo